sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila o Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang nabilin kag magdangat kita sa taknalas 2 mga kabombo. Antes kita magsugod sa aton sa programa kapon lamang, yari anay ang isa ka flash report upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, come in. Bombo gas na dikron sa may Brincoport na sa may isa ka Aroro, no? So dikron sa Aroro vessel, ining bypass na kung drag bus na Pelea, tatlo, no? Bombo gas na ito para sa ginagawa natin kakilo ang aton gino-plastic pots kung tatlo kakilo na dire-diretso ang mga putos. Bombo natin, no? Pakita ito sa aton nga mga viewer na ining tatlo kaputos, no? Sa Cebu, ginapasan tatlo ni kakilo. Duwa na rin ka pa individual, duwa pati ka pa lakinan nakapusas karon. Ining auto no sa likod nga isa ka Toyota, puti ang kulong with plate number Foxtrot Hotel Delta 171. No? Kamoy ginasakyan sa mga suspect. Sa din na recover din sa mga pinira tatlo ka mga putos ha. Isa ini ka putos sa kilo na putos ini sa daw green fuel tapos sa sulod bigid sa napakingan at packing tape tapos sa sulod bigid sa yellow nga plastic no
amo ni karon diri na butatong aring may mga ID dio, amo ni mga suspect na cover yung mga ID sa mga suspect kung tablanganan din no. Kay sa ato na pusasan is karon nga duwa yung duwa mga suspect. So amo ni ID sa mga suspect. Okay. So yung mga ID diri Bombo Jazz, ang pangalan sila diri si Usman Aslani Piso Mangkop, no? Usman Aslani Piso Mangkop, ang address sa diri no, Lopez Haina Street, Barangay 31, no? Siyudad sa Bacolod. Kag isa diri mo ni si Ambolo Jalani Muhammad, no? Ambolo Jalani Muhammad, ang address sa Bilyang Hila, no? Subdivision Villamonte, no? Bacolod City. So monitor na kay disiduwa ka mga suspect nga recover diri no sa mga membro sang PDEA, no, plus duwa pa ka cellphone ang na-recover, no. Bombolan di ko papadis naton mga ID nila diri, oh. Nakataw ko lang isa sa mga suspect diri makatulog kahit duwa ka taga Bacolod ni mga ang apelyido nila nga landa mga Muslim, no? Ang address nila isa sa Barangay 31, isa sa Barangay Villamonte, no? Kaya ro ni halin ni sa Tumangas, no? So digi na sila diri ko sa sulod sang Roro sang pagdak na diri sa Maybridge Court, no? Mga 30 minutes ago pa lang Bombo Jazz na makatulog isa sa mga suspect. Sir, mayong upon live sa Bombo. Sino galing sir? Inyo ni sir ako ang sa po. Sa inyo na okay. Din sa talang mag-comment kay at least aris sa dikron na di ka mo lang siya raw. Gas. Okay. Hindi siya mag-comment. Okay, para makuhaan naman siya initial call na dinaya ya or i-accept ya kung nila din recover na sa bunga ginalgal sa kilo. No? Ang sakyan, sir, pinyo na yung sakyan. No? Okay, no? Di na galungo-lungo lang siya, no? Huwag kita maghambal, no? Paano rin sa headcross ng PDEA, no? Sino di ang pwede natin ma-introduce sa PDEA man. Hindi mag-sikta na si sir, no? Okay, no? Sir, sino pwede mo interview, sir? Okay, hindi pa rin, sir. Okay. Yan, lagi bumujas, no? Ma-interview tayo sa PDEA. Okay, sir? Okay. Kay Jet Bambo, okay. Dalangit, no? Bumujas, no? Kay Jet Bambo, tali may interview, no? At kaya mali si Sir Elvira sa Coast Guard. Sir, may mga po dahil sa Bombo, no? So, ining doon natin kay mga suspect, sir, sinitial loan sa ining mga residente sa Sildad sa Bacolod. Paano tali na kandak ining bus di kendo pa ako ginito mga tago mo sa Tokyo. Abaliga kandak kita no sang together with Coast Guard, kandak kita sang usual naton nga paniling and profiling diri sa mga salakyan, mga bagay, mga tao nga nagasakay diri sa Bridco. Okay. So initial sir, ini duwa ka mga suspect and ni sila sakay na sa Roro o maging sugat lang diri nga kagabi. Nung postada paano na kuatang 3 kilo. Di pagsulod namo no, pag-profiling namon, amo na ginadangi ang park, so damo na di salakyan tanan puno. So while nagalibot ang aton nga K9 no, kagang K9 man sang Coast Guard, nag-indicate ang ido sa likod sina sa compartment niya nga may indication nga may illegal drug. So amo to gin-invite naton sila nga manaog, buksan ang likod and ipaturo examine pag sa K9 at sa nga may na-search ang aton nga searcher ginpagwa gibutang di sa loob di sang barko and ginpa ano ta pagidliwat sa K9 para ma-prove tagid kung illegal drugs ba na and then amo na to dayon pag bukas naton. Amo ning puti nga auto sir. Yes sir. Okay. So sa Dumangas nila ng Roro. Ang Roro sa Dumangas. Okay. Mga exact time nag-abot na di Sarina? Mga 12:30. 12:30. So pilagid ang volume to sing sa Bonner cover sa 3 kilos na sa no nga may DDB street value nga 20 million and 400,000. Okay.
So, ining duwa ka mga suspect, sir, ari ni sa listahan sang PDEA, sa par sa inyo nga pag-check. Kasi aton pa ni tanawo no kay mga bago sa akon nga bago nga mga ngalan, mga brother tani nga mga Muslim, so tanawon tani sa aton listahan karon. Okay, no? Sige, sir, no? Salamat kayo, sir. Congratulations, no? Sining inyong basta, dagbas dito sa Mayroro. Thank you, sir. Si Agent Bambo sa PDEA, no? Bacolod, Bumbo, Josh. Si Captain Rebilla, ang aton nga head sa Coast Guard rin, pari man din, no? Kasi aton ti joint kini sa quality, Ido, no? Sa Coast Guard din na po na nakasingot. Kili sir, Captain Rebilla, sir, live sa Bumbo Radio Bacolod, Bumbo Dennis the Line, Bumbo Josh Piak, no? So, sir, initially daw sniffing dog tagin si Coast Guard na nakadetect nga may karga droga sa sining auto sa kayo sa Rojo, sir? Yes, sir. Bali, ang ginamit natin nga ito, sir, iya di sir sang PDEA, ang isang Philippine Coast Guard. Okay. So paano na detect nga may kontrabando gali di sa auto sa Kelsey Duak mga suspect? During our inspection diri sa sa Breakfast Court. So pagkaka natin sir inspection natin sa mga vehicle diri sa Roro vessel. So dito sa nag-indicate sila natin ito nga panang tungkol ito. So, it's a normal procedure lang, sir, nga mag-abot ng mga Roro may inspection gid nga aton nga Coast Guard. Yes, sir. Kita, sir, even pa Department Barco, arrival sa conduct inspection in collaboration with sa Philippine Drug Enforcement Agency at sa mga law enforcement agency natin diri sa Bacolod City. So, the first time sa Dominica dako nga volume sa nga subong na recover naton di sa Puerto. Yes, sir. During my stint diri sa Coast Guard station Negros Occidental, sir, mo ni sir ang pinakadako sir na recover natin diri. Okay. Congratulations, sir, sa accomplishment, no? Bumboja si Captain Rodrigo Libriliano ng Head ng Coast Guard. So, duha ka mga suspect na lagi sakay na karon sa lakyan sa PDEA. After nga naghintay tapos sa inventory, bumujas, ganyan sa area na kumakitaan na, gisakay sila karon sa van, no? Sa Philippine Drug Enforcement Agency, dalon ni Negro sa Kwan, sa quarters ni PDEA for further investigation, no? Aring auto, amo ning auto nila, ho? Ano ning model sig auto man? Toyota, ano siya nga model siya auto? No, Toyota, ini nga puti. Ang plate number Foxtrot Hotel Delta 171, no? Latest registration gani is 2013, no? Based sa yung sticker, no? Bombo lian, no? Ay nagos ang plate number, no? Para makitaan sa ato matag palati, no? So ang auto sinadri, no? Ari man karon check nila sa sulod. Dalon man ni sa aton PDEA, no? Kaning auto, dalon man si PDEA kay part ini sa evidence, no? Sa ato sino katapos sa Philippine Drug Enforcement Agency. So namarkahan ina diri ang auto PG, no? AUGA-1-01-024-22, no? Kasi ko tayo mo ni ang auto nga dali na recover diri sa compartment ang 3 ka kilo, no? Sa shabu. Matapos nga ang sniffing dog, no, sa Coast Guard, pagdungka diri sa Maroro, nag-routine, no, nga gina-check. So dito nagpakita indikasyon ng ido nga something daw ara gid, no? Kuan na naglakat na ang banseng PDEA ang target kung duwag kay mga suspetsado, no? Dalon sa headquarters ang PDEA Bacolod ang bumudyas, no? Ang nag-conduct sa inventory. Of course, upod man natin diri kay Philippine Coast Guard, no? With the assistance atos ni police, no? Police station number 2, Bumbojas, no? Nagapagwa na kami karon sa kwan, daghan ay bumbulan kay magi ang auto, no? Ari man gidala makaron sa PDEA sa ilas headquarters sa Bacolod, no? Kay part ni isang kwan
part ini sa ebidensya no maning puti nga Toyota nga kabahin ini kay dinarwa sa likod ng compartment Corolla Altis no Toyota Corolla Altis no Dennis? Yes. Aha, pagdungka ginada sang Roro vessel, natikma sila dayon sang ginpadagay na inspection? Bombo just kay normal nga mag-abot yung mga Roro. Yes. Ang sleeping dogs ng Coast Guard sa payag ni Captain Rebilla. May sleeping dogs sila. Namuning Roro, TriStar Migueling Corporation. Grabe man, Bombo Dennis, ang ilang nga guts, no? Kabalo na gina sila nga may kada dungka da may inspection. Tapos, ara para daya? Kung makalusot kung takop si Pabla, 3 kilo, pila ito ginanalipat tapos yung mission to ni Agent Pambusang Balor. No? Sining 3 kilo sa sabot. Taga-barangay Bilamonte, as mentioned dakina, ang isa taga-barangay 31. No? Ang duwa sa mga suspado na takpan, based sa mga ID na recover no? Sa ilang sininga posisyon Bombo Chas. So, muna, nato pagtutok tayo, kaya ko nakapuluhan, tumalitanan, ito na police quarters ang Bacaluteria, doon mga suspect, dala ng 3 kilo sa Cebu, dala sa lakyan, for further investigation, Bombo Chas Jesus. So, muna, atong dirigin respondiran, di sining Bridco Port, sining drug bust, sa hindi ko kita mo sige drug bust operation sa Ipedea, itong 3 kilo sa Cebu ang na recover mga kabinan. Okay. Bombo Jazz na sa mga natin nga mental pa si Bombo Jazz ni Silminardo. Bombo Jazz na ito kapit na may isa tunog ka lalaki nga naglumpat sa may Corazon Locsin Montalban Memorial Hospital. Dito. Na mo naton nga procedure bata po ikulap niya. Ginapatihan, Bombo Dennis, nga COVID-19 positive. Naglumpat sa ikalimang panalgan sa Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital. Yes, Bombo Just no, so dalhin di karon na. Atuan ta naman to no ang ato si pag responde no imunit. Okay na, Bombo Just. So, direkta din sa mga Bridco Port, at kay Bombo yan ni Silvinardo, ni Bombo Dennis Rubica, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Dennis Rubica mo yan mga kabombo ang pagtutok natin, pagdulong sa inyo sa may nadakpan to ho, 3 kilo sa ginalagar illegal drugs, so kung shabu, no, nadakpan gid sa pag-check sang aton siniiyang mga katapos sang Padea, Bacolod City, and of course sa bahin sang Philippine Coast Guard, no? Ate dakop gid sila mga kabombo, 2 ka mga suspetsado kag by the way sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati antes kita mag sugod sa aton sini palatuntunan kahapon lamang ari pagidho isa ka lalaki nga ginapatihan COVID-19 positive dira sa may Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital naglumpat sa ikalimang panalgan sang edipisyo no sa bahin sang amo nga bulungan dira karon sa may diri sa may syudad sa Bacolod no mga kabombo ara sa aton sining linya si Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Franz patay gid. Yes, Bombo Just, no? Actually, ari kita diri subong sa Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital. Actually, ari kita Bombo Just nagwa gid bala sang hospital kay wino naman no nga medyo stricto ang nasilining hospital. So ari kita diri lelang nagatambwa man kami diri Bombo Just kay base pa lang bala may mga progress nga mga information diri natuhoy sa ginaaligar nga isa ka COVID-19 positive Bombo Just nga naglumpat mismo sa ikalimang nga panalgan sa isa diri ka building way pa ni natumod Bombo Just kung sa diin siya na isolate no base bala isolated ang ining individual kaya nangin positive ni siya sa COVID-19 no so ginasiling diri Bombo Just mismo sa Chief of Hospital no sa kaya Dr. Julius Drilon nga nabawi ang isang kabuhi ang nasiling nga nagalumpat Bombo Just but as of now hindi pa ni matumod no kung lalaki ini bala o kung babae ang nasiling nga nagalumpat
nga ano ni Bombo Just, no, nga biktima sa sini nga oras lang gid man ni Bombo Just. Actually mga sini lang gid man ni nga mga time ang incident nga nagluntad, no, mga sini mga after lunch gid ni Bombo Just. That is broadcast time, no, amo lang gid man ni ang pagkatabo sa nga nasiling ni nga ginapatihan nga base nag-suicide ang nasiling ni nga biktima, Bombo Just. Okay. So far amo ni ang nabatian kag naibaluan ninyo dira, no? Bombo Franz nga lalaki pero hindi pa sure kung lalaki gid man ang naglumpat. Yes, correct yun, no? Hindi pa gini siya ma-sure, no, or ma-finalize natin ang information kay di pa ni Bombo Just actually matumod, no? Pero may mga speculations nga lalaki ni o kung babae ang nasiling nga COVID-19 positive, but I think Bombo Just ang biktima di pa ni gyapon sa sulod, no? Kay way pa ni gyapon diri na kay dumay nagpadulong diri nga iya ka special rescue unit sang Bureau of Fire. Kay base bala na sangit bilang ini nga biktima o kunang bangkay sang nasiling ni nga COVID-19 positive, Bombo Just. Okay. Yes, Bombo Just, no, to bantayan ta na karon kag update lang kita, no. Nanungod sa sini nga panibago naman ni nga insidente nga nagluntad diri sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Para sa flash report ini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombo Franz Andrew Burgos, live and direct gikan dira sa may Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, mga kabombo. So, dugang kang kompletong detalye sa sining nga mga mainit-init nga mga duwagi ka bilog nga mga balita, no, sa pagpanubalik sa aton sining nga patrol. Bombo Harold, no, ano lang kita anay sang aton sining intro para nga makasugod na kita sa aton sining palatuntunan kahapon lamang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Maayong hapon sa aton si Masuki. Sa managatunin na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sintag sa mga radyo. Sa mabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. No, sa tanan nga nagapamati dira sang radyo kaangay siniho nga pwede maliso, no? So sa mga nagasigabong na nga radyo sa
630 kilohertz nga naka-tune in, no? Good afternoon sa aton sa niya nga mga pinalangga nga mga kabombo, pinalangga nga mga tagpalamati sa malabutan sa aton si Paguragwag. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa paglagon sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre, sa mga pamati dira ka nag-enjoy man sa aton sa Crystal Clear nga live audio streaming. Inaagi lamang sa pag-download sa aton sa nga cellphone sang Bombo mobile app, no? Parang bisan di na kita magkadto, bit-bit nato na aton sa nga cellphone, ti kundi magkapamati kita anytime, anywhere, no? Via our Bombo mobile app. Crystal Clear nga live audio streaming. Ag sa mga nagalantaw na dira subong sa Facebook Live, hello and good afternoon. Ngayong hapon, sa mga nagpadala na sa ila siniya nga mga mensahe. Kag syempre pa sa aton siniya nga YouTube channel, mga kabombo. Ara naman ang aton siniya nga mga kaupdanan sa aton sini nga YouTube channel, no? Nga naga-enjoy kita diriya ho sa ila siniya pag-upod. Naga-inupod-upod kita diriya sa aton siniya nga YouTube channel, mga kabombo, no? So don't forget ha, sa mga wala pa dira na kahibalo nga pwede man kita aside sa aton sa Facebook Live, no? Pwede man kita ma-enjoy ka makitaan at the same time ti mabatian din samtang naga-YouTube ka mo da, nagalagaw-lagaw ka mo ti pamati lang kon hindi na makalantaw, no? Kay agud nga kompleto ang barkadahan, no? Don't forget to like, subscribe and share, and of course to hit the notification bell below. Okay na kita dira, mga kabombo? O, sige. Gina-welcome ko gina mga first-liners naton nga mga suki, no? Si Henrietta Martin, kagsubo man si Asil Canson, aka Lisa Canson. Miss Jazz, still listening to you even though I'm not feeling well. Together with my husband, Roland, stay safe and God bless us. Ma'am Juvie Sargent, aka Juvie Sarge Amudente. Hello from New Zealand. I'm listening with you in the car while driving on my way home. Pero may giniya ang times ng kapon lamang. Nagapuli gina si Ma'am Juvie, no? Aton sininga Bombo International Correspondent dito sa may New Zealand. Okay? Sa mga ara naman dira sa aton sininga Facebook Live, baw kadamo naman sila ho. Si Ma'am Perlitz Legaspi, welcome. Ma'am Perlitz, si Tin, and good PM is just happy listening lang sa kay Bongbong. Sang Bantayan, one of your avid listeners, gid na siya, Miss Jazz, si Bongbong. Margie Tupa Xavier, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Jen Love Asis, good afternoon sa imo, Jen Love. And of course, si Ging Primavera, watching from Pahanukoy. Si Mami Mita Chuvi Argelias, as always, no? Bisan wala na siya kuno yung nagamensahe, as always, yan nag-tune in sa Bombo Radio, no? Alakip na dira sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. So, gina-welcome ko ginang tanan-tanan nga na ga-enjoy na subong sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. By the way, ari-aning aton si pambukas nga bahano, no? I'm sure we'll love this song. Another ala Regine Velasquez ang tingog. Although Asia Songbird, pagin man ni ang tingog, oh. Si Miss Cherry Gialon, amo ini siya ang interpreter sa aton sini opening song, mga kabombo. I-enjoy nato na yan sining ambahanon kay ang iya sining ambahanon gin compose, no? Gin himuan sang words and music ni Dr. Remo Benliro Jr. kag ni Dr. Winston L. Soldevilla, no? Ay ning ambahanon, and the world will sing my song. Do-do-do-do-do-do. If I could find music in my soul, if I could see
beauty in a tune. And could I make something of my own? Without much ado, mga kabombo, ariho, and the world will sing my song, third placer. No, third placer or second runner-up sa ginhiwat ang Bombo Music Festival year 2000. 22 years ago, may nahimo niya nga mga matahom nga mga ambahanon, original song, no? Sa aton siniya kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose sa mga holy, original music and lyrics, mga kabombo. Sang Bombo Radio Philippines. Di ginapabugal, di gindiho kay ako mismo na in love sa sininga mahanon. I really love this song. And the world will sing my song. You know what? Music is the language of the soul. No? Here it is, mga kabombo, aton pamatian ang inyong mahanon. And the world will sing my song. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song, let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. If man could keep a melody at heart, if man believes in the gift of art, then man inspires harmony in life, and let sweet music cast out strife. Make a song, sing a song, let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. Make a song, sing a song, let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. Let the music play, feel its every beat, and the world will Wow, katahom-tahom, no? Kung ba,
Though kung wala ka lang yaga hambal abis ang iya siningangalan nga lain ini, no? Do si Regine Velasquez, no? Porti katahom-tahom baya mga kabombo, no? Ang ining bahanon, and the world will sing my song, third placer or second runner-up sa Bombo Music Festival 2000. If I could see beauty, Katahom-tahom, no? And the world will sing my song. make something on my own, and breathe once precious life to a soul. I keep Wondering as I wake up in my dream, do wondrous miracles happen while as the bird sings, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song, let it fly and ring out loud. Let the music play, feel its every beat, and the world will sing my song. Tahom-tahom, no? Abi mag-uluan-wan ka mo dira kang haming-haming. Bugalon kita nga produkto sa Bombo Music Festival, mga kabombo. Aton sa ito igan nga pa indis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs. Sa nasiling na nato ng interpreter si Miss Cherry Gialon, ging-compose by Dr. Remo Benlito Jr. and Dr. Winston L. Soldevilla. make a song, sing a song. Di bala ka nami kung magpapulo pamati kita sa aton siniiya nga mga ambahanon, no? Nga produkto gid sa kaugalingon nga paindis-indis ng Bombo Music, Bombo Radio Philippines, Bombo Music Festival. Sa nasiling ko na, music is the language of the soul, no? Kung makapulo pamati tani kundi makauluan-wine kita mga kabombo, no? Kaya ti gina-divert, no? Ang aton si panghuna-una sa mga ginatutukan naton bala nga mga problema sa kabuhi, no? Always remember, ang mental stress hindi dapat, no? Nga matabo sa aton, no? Galing kay kung kaisa tao man lang kita maukot gid tayo, especially kung ato na health ang apektado. Mambal na sila yung smile lang bala, smile ka tuod pero ginabatsyag mo. So kinanglan strong ka para nga strong ang imo siniiya nga personalidad. Nga bisan bala nga galain ang imo siniiya nga pamatsyag. Ahay, yuhum-yuhum ka lang, no? Di ba lang mga kabombo, no? Kay ang iba niya hindi gid na pwede. Especially kung ang ginabatsyag mo daw hindi mo na madala, kundi pahuway gid, okay? Sa mga kauturan na naton ho nga nagasiniburo sige lang, ang importante sa aton subong, no, mag-relax, amlig sa aton sinikaw galingon. You know what? At the end of the day, the so-called the old adage nga ginahambal bala nga health is wealth. Health is indeed wealth, no? Di ba gahambal kita nga okay na kuya kay bisan amulan ning nga kon siniiya nga pangabuhi basta importante contented ikaw ka kalipay ka na lipay ka bisan gani nga ugal ng imo sini nga ginakao, no? Basta nami lang imo sini nga pamatsyag pero kon amo ning imo sini iya nga sitwasyon galain ang pamatsyag mo, no? Kay ti alang-alang mga hindi mo na siya pag ibatsagon kay ginabatsyag mo gani, no? So bisan ano pa dira, no, ang nagapahalipay sa imo once nga nagalalain ka na bangon sa imo siniiya nga health, no? Would like it. So, sort of realization for us
that health is indeed wealth, no? Ikaayang lawas, gisubong importante. Sanasilin ko na ang mantra naton dire, basta buhi lang, pero buhi nga maayo ang panglawason. Okay, isa ka budlay, buhi nga ginamasakit. Di ba lang, mga kabombo, no? So, aton nga amligana, aton sinikaw galingon, kag isa na dira ang magpulo pamati sa mga matahom nga mga musika. Ang ginapaambit naton diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Magdulo-diver. Sa una, mabatian ko gid si the late Tatay Jess, and of course, sa subong si Nanay Mildred, no? My parents. Pero may ko na mabatian sa magdulo-diversion man tabala, dulo-diversion. From the word diversion, no? Divert, no? Grabe gali na, no? Para nga ma-divert ang aton siniproblemado nga panghuna-una, i-divert naton by singing, no? By listening to beautiful music. Just like sa bag-ulan na naton. Nabatian mga kabombo, and the world will sing my song, no? By the way, sa pagbalik sa aton sinipalatuntunan, no? Part 2 sa aton siniiya kahapon lamang, mga kabombo, no? Sa aton sinima pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, mangin ano naton sa liwat, no? Mangin espesyal nga bisita ang aton sini nga bisita last Saturday, mga kabombo. Si Sir Raymar Lubaton Morado. Bangod kay grabe gid yan, no? Kung maghikot na gani iya ang Ginoo, ya hindi mo mapunggan. Batian naton ang true to life story sang pamilya ni Sir Raymar Lubaton Morado, no? Especially sa ila sa pinalangga nga Iloy. Kaya karon nagapakig bato sa iya sininga precious life sa intensive care unit o kung ICU sa isa ka bulungan diri sa syudad sa Bacolod, mga kabombo, sa BAMC. Aton to nga na-enjoy ang ila siniiyang mga naagyan, no? But because of their faith in God, despite sa mga ups and downs sa ila sinikabuhi, no, padaan ila sininga pangabuhi. Pero bangod sang ginigo sa balatiran ila sininga nanay, si nanay or si Mama Zenaida Morado, Mama Zenaida Lubaton Morado. Ahay. Kaya mo niyo, another naman nga pagtilaw, pero sa gihapon, no? Nangin mabakod sila. Tigin dulhog diri ang ila sina true to life story sa kapon lamang, nabatian sa aton siniyong pinalangga nga matag panahon. Wow! Naka-raise kita sang nakabuligid sa ila sining nga mga financial needs, mga kabombo, no? Para lang gid nga masugpunan, mabuhi pa. Kung wilos ang Ginoo nga pwede pa yati, mangita na yung Diyos sang pamaagi. And He made a way, mga kabombo. Ato nila nga hibaluon, pagkatapos ginamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon, sang Action Radio, kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud
Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, ara sa atong siningalinya, mangin tinapit naton sa ikaduhang kagaynan, mga kabombo. Kaya gusto niya gid nga magpasalamat sa tanan nga mga nagpadala sa ila siniyang hamili nga bulig. Labi na gid sa bahin sang aspeto financial, mga kabombo, and most of all ang pagdala, paglakip no sa ila sini nga pagpangamuyo sa para sa kayuhan para nga makalampuwas sa bibi sang kamatayon. Aya sini nga iloy no, with all those prayers, I'm sure, no? Ang ginastorm naton ang gates of heaven, mga kabombo, no? Pinaagi sa pagpangamuyo, no? Ang pagpangamuyo para sa kay Mama Zenaida Lobaton Morado. Ara na sa aton siningalinya si Sir Raymar Lobaton Morado. Okay na kita? Sige. Sa kay Sir Raymar, good afternoon sa liwat. Hi, yes, ma'am. Oo. Good afternoon sa inyo datanan sa station. Kag sa pagpalamanti, ma'am, sa imong program cap ni ma'am. Daw apisan nga ti si mama mo ara sa gihapon sa ICU pero daw makayuhum-yuhuman kita no sa mga ginahimo sa Dios sa aton sa paghikot sa tagsa ka mga tagipusoon nga ti at least no ang imo siniya nga pagpanawagan sang nagligan nga Sabado kaysa nasiling na naton mga kabombo no nabatian naton ang kasaysay na gin-share diri ni Raymar Morado sang Malingin Bagos City, mga kabombo no ang siniya nga pagpaambit sang iya mga kahapon lamang no kun ano kasubo sang ila siniya nga pagpangabuhi sadto sang nagbulagay yan si mga ginikanan, no? Although nga ti, past is past, pero nangin masakit ato para sa ilaya. Especially sila nga 5 ka magululutod, nga ti bila isa ka kamagulangan nga bata si Raymar. High school pa lang siya sa to, second year high school pa lang siya. Natubuan na siya buot kay ang responsibilidad, no? Sang iya sini nga amay, siya ang naglukdo mo no as sa subong pero why gid siya problema wholeheartedly nagin ginbato niya ni nga responsibilidad. That's because he loves his family, he loves his 4 siblings, mga manghod niya, kag most of all he loves his mother no si Mama Zenaida. Iti amo na nagaling wala labot sina may isa pa gid nagka-problema, nagbalatian, ang sini nga iloy, no? To the point kati, makapila na ka beses nga nabutang sa bibi isang kamatayon, ang sini nga iloy, ang subong nga natabo, nga ara siya subong sa ICU, bangod kati na stroke, no? Bangod sang chronic kidney disease, no? Kabudlay sini bala mga kabombo ining CKD, no? Kati kidney tanan niya mo. Ti amo na kinanglan i-dialysis 3 times a day or 3 times every week no since 2000 no duwa na katuig nga ti pakadto pakari etc. Although ga binuligay sila sa iya sini nga mga kauturan pero ti amat-amat nga nagadwindle ang ila sini iya nga ginakuan sa ila sini iya nga finances no so especially subong no kay ara sa ICU ang ila sini nga nanay Mama Zenaida. Pero mamangkot kita kay do kanami isang balita nga i-share sa aton ni Sir Raymar. Raymar, kamusta? Doctor. So last time,
ang banya gani do ano lang nga do 72 hours lang daw si mama. Pero nagbugtahan siya, nakamuklat siya. Kaya mo nang inyong sininga pangamoy, especially on your part, no? Nga Lord, Yes, pamuklata lang siya bala kay senyales nga at least no makabatsyag ka mo sang hope, no? Ang gamay nga sanag or gamay nga light sa kung sa ano pa sa dark tunnel ninyo nga gina-experience subong, Raymar? Yes, ma'am. Agad kag mamang isa pagid sa sa mata namon kay naman napamagi sin programa mo. Raymar, excuse me, Yes, ma'am. pwede ka kapangita sang gamay lang nga area nga medyo you're coming in 3x3, Raymar? Hello, ma'am. Hello. Yes, go ahead. Ara na. So, amo naman isa pagid sa naghatag. Dali lang, Ged. Daw, gid siya, no? Okay. Ha? Ang... sa iya cellphone, sa iya nga headphone, earphone niya. Okay. Hello, ma'am. Sige, go ahead. Go ahead, Raymar. Amo na yan, ma'am. Ang tamon sang kasa sa mga tao lamang na pagipso ila man bulig financial. So, sa amon sa payman sa amon lutod. Sa ma'am, sa iban lang wala ko ma-replyan, nagtumakogid man magpasalamat. Oo man, no? Para nga at least makabatsyag man sila sang kalipay nga especially na maanhan lang na may baluan nila nga nabaton mo gid abi. Yes. By the way, Raymar, no, para sa ihibalo sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. After to sa imo siniiya nga pag paambit sa imo sini nga kasaysayan, you know what? May nagkadto diri nga isa ka personal nurse, no, sa isa ka may bulawano na tagipusoon, no, nga naghatag sang 2,000. In fact, no, Bombo Harold ara dang aton sinipila ka mga pictures sa pagbaton kaina sang aga ni Raymar. Kadto gid diri dayon mga 2,000 to mga kabombo. Pero siling naton 2,000 dako na ni, no? Dako na ni nga bulig sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga sa aton siniiya nga tagpaambit sa iya sini kasaysayan si Raymar, no? Dako na para sa iya sini nga iloy abi. Pero siling ko kabay pa nga madugangan baw sa subong, no? Iga paambit sa aton ni Sir Raymar, no? Dako na iniya nga bulig pero sa gihapon sa kung tan-awon ta kun amo na yung sitwasyon, grabe pag niya kinahanglan niya ang financial nga nga needs nga kinahanglan gid, no, mga kabombo. Pero at least, no, Raymar, na Yes, sa imo sini nga mabibig pila tanan as of this broadcast time ang nabato nimo abi plus ang 2,000 nga kuha mo na diri kaina sa aga. So pagsugod sang pag sang mga programa, bali naka-receive na pasan, so bayad namon sa telesis ni mama kasi mga adlaw. Mga 30 plus. 30 plus. 10,000, ma'am. 10,000. Una-una 10,000. Tapos ang doon nagaano ka, Raymar, no? Parehas tublas ng Saturday, ang imo sinibala nga din kada dampi daw para nga hindi do nga muffled ka bala. Para klaro. Liwat, Raymar. Ay, naknila, ma'am. Okay. So, kaya na, ma'am. Okay na. Ma'am. Steady lang. Yes. Una-una, nakabaton ka mo. Yes, ma'am. Nang balihan mo to, ma'am. Pagbato na mo to sa amount, bayad na mo to ang 10,000. Sa dialysis. Para sa iya sini nga dialysis. Oo, ma'am. Yun yan. Kaya ang dialysis is
three times a week. So kay anong dasang fluid man siya nga lawas. So kinahanglan niya and then ato to sang video lawig-lawig na. Kadamo sa ma'am nagapanawag sa akon. So ilang bulig. So mo as of this broadcast time. At naka sa dugang to mga 2,000 so balin na 62,000 ka ma'am ang namon nga God is good. Financial nga bulig ma'am. As of this broadcast time, 62,000 mga kabombo, no? Halina sa inyo tanan, that is why nga ginhatagan ko panahon si Raymar para nga ipabalo sa inyo nga amon ni ang pagbinuligay, no? Sa aton sinima pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kay ti sa aton sa Facebook page ara man gin-post man naton ang True to Life story no ni Raymar labi na gid sa natabo siya sinisubong nga Iloy. So Raymar, since nga I'm sure ti kulang taon ta lang kabay pa no ay suno pa sa imo ya si mama mo ya gabugtaw-bugtaw sa gihapon asa subong. Yes, ma'am. Amo na ang sang doktor gani ma'am sa istorya, ay sa doktor nga nabudlayan sila si mama i-dito kay kapag bato gid daw siya. So himuon nila ang ila masarangan nga si mama maka-recover. Kaya una-una gin papili na kamo no nga pangkakasunda ang mga kay ti daw wala naman siya abi naga-response pero yes, bangod kay nagmuklat siya tapos gagiho siya pagkatapos nga suno pa sa doktor sila mismo makita nila ang manifestations nga she has been fighting no para nga mabuhi. Yes, that is why yes, nga ti kamo mismo nga mga kabataan wala man abiya sang wala nadulaan sang paglaom man nga ti sigihon tani ang aton sa iya nga pagbulig kay mama Raymar. Yes ma'am kay amo na bala ma'am nga nagpakita sign ng Ginoo so why kami kabalo ko anong plano sa Ginoo sa iya. Ang paminsaron ba hindi paminsaron sa Ginoo ang pamagi pa hindi na pamagi sa Ginoo. So the whole thing kami ma'am sa amon nga faith at least himuon na mo na para namon nga masarangan and then para kung ganang tanong sa Ginoo hindi makamigid bala maskitan gid pero kami man hoping nga may plano gid ang Ginoo sa amon Iloy sa amon man. Yes, imagine no at least makabulig-bulig na ang 62,000. By the way sa nagalantaw gid subukan naghatag diri si ma'am wala siya hindi siya magpakilala kag gid natandog gid niya sinitigipuson kag sa tanan pagid no nga nagbasa man sa aton sa Facebook page sa imong sinikasaysayan. So since we're running out of time Bombo si Kabombo Raymar no kay ti avid listener gid sang Bombo Radio ang imo siniiya nga mensahe no kay ti at least si mama mo subong sa sining nga mga tinion okay gid siya no although ara siya sa gyapon sa intensive care unit. Ma'am may times man nga ma'am nga gatulog siya the times nga nagamuklat siya pero kung may sa subong kami nang depended sa ventilator kaya ginatry sang nurse nga ng sakso na matamat ang ventilator and then pagbisita ni isang doktor ma'am nga sakso na daw ang ventilator galungo si mama galungo siya kaysang last to sunod pa sa imo sang Friday nagka-acquired pneumonia siya di okay yes, naman ma'am. To daw na agapan to so far daw wala pa man update regarding sa iyang ma'am iyang pneumonia so nga sabay pa kami ma'am nga nga siya nagigla mismo ma'am magginhawa ang yan nagiging din sa amugan na pangamuyo amon hindi sa magsalig sa machine kay suno pa sa imo si mama fighter this is the third time na nga nag-agaw buhay si mama mo pero sa gyapon kabay pa ang first two kag ang second two nalampuasan niya to no
fighter, Yes, gid siya ma'am. strong woman, no? Plus mga ti ang inyo sining strong faith. Sa kadapusan, Raymar, ano ang imo sining mensahe labi na gid sa mga nagbululig? Una ma'am, nagpasalamat ko sa inyong station sa kay Ma'am Divine Bumbo Radio, especially sa ma'am kag sa mga tao na nag-extend sa ilang nga bulig. Madamig nga salamat. At naanong kami na-amaze kami ma'am kung paano bandog sa Ginoo nga tagipsoon sa pagbulig. Madamo ang dabulig sa alawag na-confirm nga legit amo na sa ni. Salamat po kay hindi ko nila kilala. Tungod man kag sa amon man nga sitwasyon, nag-stand sila sa ilaman nga bulig. Bako ganing hindi importante kung ano kadako ang amount. Ang importante ang pag-igsuon nga willing ang mga maghatag. Ang importante pagid damo na gid subong yan nagapangamuyo sa kay Mama Zenaida. Yes ma'am na ang amog na ang sa pagid sa ginapasalamatan namon ang mga prayers nga ginahatag man sa ma'am ang pagpalamati kag laom na si Mama maging okay. Okay. So, may idugang ko pa, Raymar? Hindi na ako mauya, no? Hindi na ako mauya. Mado, sigado sa Mama. Nagpasalamat ako daan sa, sa mag-extend. Kag sa ilang pool. Ako nga uloy. Ano man, dula paglaom, basta nintras ang ako ni Eloy, hindi kami dula. Yes. Yes, ma'am. Yes. Keep on lang, Raymar, kag give my regards sa imo sini apat ka mga manghod. Kag Yes, ma'am. kung pwede makauti ka man nga ti ang Bombo Radio naga-regards man kag nagapangamuyo gid kay Mama mo Zenaida. Yes, ma'am. Damo nga salamat, ma'am. Pinulipag itong mga utod ko. Hindi lang gid madulaan sa paglaom na keep the faith, the flame of faith burning. Raymar, kag kita mo sa subong palangadaan niya, nagsabat gid ang Ginoo kag siya ginay naghikot no agod nga may ara kamo sang hikuton man dira sa mga finances ninyo. Raymar, madawag salamat sa liwat and God bless you. Ma'am, thank you, Gid. God bless and more power sa inyong station kasi yung program, ma'am. Salamat. Sa pagpalamati. Salamat. Oo. Halong gid ha. Halong gid kag stay safe man kamo. Para nga kamo nga lima may ibato man yang sa gihapon ang inyong siniikayang lawas hindi nyo man niya pagpabayaan kamo nga magululutod para nga hugpong kusog kamo sa gihapon no nagabulig para sa kay dearest Mama Zenaida ninyo. Yes, ma'am. Thank you, Okay. ma'am. God bless you. So mo ito mga kabombong aton siniiyang part 2 no gintagaan ko gid sang kay gaynan si Raymar nga makapangayo sang o makapasalamat sa mga bululig abi no kag para nga makompleto basahon ko intuto ang iya sini nga letter balang ginpadala diri siling niya in behalf kay Mama kag sa amon pamilya lubos gid kami nga nagapasalamat sa inyong programa ang kapon lamang program sang Bombo Radio Bacolod. Una sa kay Ma'am Divine nga nag-response gidayon sa akon message sa iya kon sa diin nangin way nga matagan kay gaynan nga maka-share sa akon istorya kag problema namon sa amon Iloy.
Sa kay Miss Jazz, thank you. Nga nag-welcome gid sa akon sa iya sini nga programa. Kag labi na gid sa inyo mga listeners, dear listeners kag followers sang Bombo Radio, kalakip na sa FB page. Sa tanan nga mga natandog ang tagipuson kag nag-extend sa ila sini nga prayers kag financial support para sa amon, especially ang pagpangamuyo gid para sa kay mama. Nagakalipay gid kami nga mag-ululutod, kami nga 5 ka mag-ululutod sa inyo sini nga nangin bulig. Padayon nga nagapakigbato ang amon Iloy sa gihapon. Kami nangin or kamo nangin instrumento sang Ginoo para padayon nga masustain ang panginahanglanon sa amon sini nga Iloy nga ara sa gihapon subong sa ICU ka naga pakigbato sa iya sini hamili nga kabuhi. Diyos mabalos, Bombo Radio Bacolod. God bless you. Halin sa kay Raymar Lubaton Morado and his siblings. So sa liwat, from the bottom of our hearts, salamat gid, no? Kami pala agyan malang kami diri instrumento. Kay ti ang aton si pinaka-main menu diri ang inyong mga kasaysayan. Masakit man ang naging kasaysayan ni Raymar pero nakuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon, no? And most of all, natandog ang aton sinika tagipusuon kag nakabinuligay kita. O pinaagi sa poderoso nga mikropono, no? Sang Bombo Radio Bacolod. Sa liwat, God bless you. May the Lord bless you and protect you. Ang inyo sini nga pagka-generous ay ang Dios na yung bahala, no? Wala man kami diri sang may ibalik sa inyo, pero yati ang Dios sa galantaw, siya na yung bahala sa inyo. And God bless you in return, mga kabombo, no? Sa tanan nga naghatag kag ilabi na gid sang padayon ninyo nga pagpangamuyo, no? Sa kay Mama Zenaida Lubaton Morado sang Malingin, Bago City. So salamat kid sa inyo siniya paupod la kita sa panahon, but before that ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is all about our God is our provider, no? This is also for you, Raymar. I know you're still listening. Sa imo sini mga pamilya sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati. Ang Book of Genesis chapter 22 verse 14 ara dira sa Philippians 4:19, mga kabombo, that God is our provider. He is the Jehovah Jireh, no? He knows what we need. He feels what we feel. Mga kabombo, that is why ito gyan sa iya ang tanan-tanan. Kay kung siya na maghikot ya, if God will make a way where there seems to be no way, really, no? Makibot lang kita. Sanday Raymar, nakibot gid. Hasta kami nakibot man. No, sa mga nagbululig. Dra sa Philippians 4:19, mga kabombo, ara pagidira, no? Genesis 22:14. Sa Philippians 4:19, dra nagasiling, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus, no? Ang aton sini nga Dios ya, i-meet siya ginayang aton sini iya mga kinahanglanon sa kabuhi. Suno sa iya sini nga pagka-dako, He is the owner of everything. He is the maker of everything, no? And He is the maker of our lives. Siya na yung bahala sa aton niya, basta itugyan naton ang tanan-tanan naton sa iya mga kabombo, no? Financially, yes. Because He is our Jehovah Jireh, the God who provides. Before I say bye-bye, ari anay si Bombo France Andrew Burgos. Duga nga detalye, mga kabombo, sang naglumpat nga isa ka COVID-19 patient na patay gid, no? Dira sa may Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Bombo France Andrew, come in. Bombo Just, no, sa ato ni nga pag-update sa suicide incident nga nagluntad mismo sa sulod gid sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Bombo Just, no, ang isa ini ka lalaki ang ginapatihan nga nag-suicide, no, kag isa ini ka COVID-19 positive nga ginapatihan ni Bombo Just nga naglumpat ini siya sa ika-5 nga panalgan sa Corazon kon sa do COVID-19 ward ni Bombo Just
no kaga do na subit ni siya sa ano ni no sa isa sa atop pagid no sa tupad nga building sa sining nga hospital Bombojas kay ginapatihan ang ini nga senior citizen ni siya actually Bombojas no do nagaedad na siya sa 68 years old no. Ano ni siya single balo ni Bombo ano ni laon no sa ini kalaon Bombojas nga nagpositive ni siya sa COVID-19 buhay pa ni Bombojas na tumod gid actually sa hospital kay mismo nga hospital gini maka-provide gid sang enough information kung pila na ini siya kadlaw sa iya ning isolation no kay we know naman nga naging positibo ni siya sa COVID-19 but so Bombojas ang mga kapulisan dere sa police station 2 kay ang ilan nga investigation na to isa mo nga insidente isa gid man ni ka suicide no kaya Bombojas do ginatanaw ini nga ang ini nga biktima no do nagasuprer gini sa nasiling nga depression Bombojas nga muni ang gintunaan gid sang iya nga pag-utas man sa iya nga kabuhi Bombojas no so hulat pa ni kay ang family members Bombojas ginatinguan pa nga makontak ang ina nga trabaho iyan na sa hospital no kay may mga records ang ini nga bangkay o kun ang ini nga biktima Bombojas sa hospital no actually hindi lagi man ni naton anay matagaan gid sang kompleto nga pangalan Bombojas kaya ginatagaan man naton sang pagrespeto ang pamilya kag mismo ang nasilini nga biktima sang depression no nga gintunaan gid sa paghikog Bombojas masubog ni ang natabo kay. By the way, Bobo Andrew. Yes, Bombojas. Sino da subong aton gani ang camera ano? Pwede malisod-lisod lang to dampi ho sa aton siniya nga mga pinalangga ang mga time palamati. Bombo Andrew, go ahead. Yes, Bombojas, no. Okay, so ari kita dire actually subong mismo sa tubang isang police station 2 no. Dire naton ginahulat man dire Bombojas ang latest update tuhoy sa sininga suicide incident. Kaya sa Abat Bombojas so mismo sa mga kapulisan ang sitwasyon sang suicide victim do hindi gid man namin sitwasyon niya Bombojas kay because nga ang iyan nga mga joints bala kag pila diri ka mga partes ng lawas sa Bombojas do nagkalabali-bali gid no kay because nga kataas sang iyan nga gilumpatan sang nasilini nga biktima Bombojas. Yes. So positive ginaya Bombo Andrew, positive gid nati suicide incident ina Bombo Andrew. Yes, correct Bombojas no kay so no mismo sa investigation sa mga kapulisan do may mga sinyales na mo no sa depression no duga ka depressed nang ining suicide victim. So no mismo Bombojas sa mga pangusisa man sa mga kapulisan especially sa hospital no do medyo masubo man ni sa bahin sa pamilya subo kay usab natin duway paginhimata nga nakapalapit Bombojas no para matagaan gid mismo bisang ukon aplastar na ang ilan nga himata Bombojas. Yes Bombojas do may interview kita dira no sa hepe sa police station 2 sa kay police captain Paul Vincent Pendon. Dali lang gid Bombo Andrew kay daw by the way, ara ka subong sa sa station, sa police station? Yes, correct. Yes, Bombojas, no ara kita diri subong kay especially ang hepe diri no tinakakuha makita sa dugang lagi nga impormasyon. Kay so far Bombojas nang ano pa ni no duga ano pagid sila gagather pagid sila sang enough information sa background sa sininga suicide victim no but may man Bombojas kay naghatagid man sang dugang nga detalye ang atong mga kapulisan especially sa pagpanguna man mismo niya po ani Police Captain Paul Vincent Pendon Bombojas no kagang subong ning kitabo no ano gini Bombojas do awareness naman sa kadaman sa aton amo makitaan gid bala Bombojas kung ano ang epekto sang nasiling nga COVID-19 pandemic no nga kada isa sa aton tido affected gid ang mental health no kay kabalo kita nga ini nga senior citizen no nga ano ni Bombojas na depressed gid. Wala lang gid kita kabalo kung ano gid man ang madalom nga mga rason no ang pag-cause gid sang iyang depression kay sa pagtan-aw ba si Ilawig naman siya bala Bombojas sa isolation sa may Corazon Locsin no so amo nagurong nag-trigger pagid sa pinsarya nga mag tigayon no sang suicide attempt galing na dayon gid Bombojas sa ngalan Bombo Andrew nga ti wala siya pamilya mulaon. Correct gid. Pero Bombojas actually may mga himata man diri siya no diri sa Bacolod kay do taga Barangay Estefania ni siya Bombojas. Ari na Bombo Andrew pamatian naton. Yes. Bombojas. Pamatian naton ang voice. Yes. Okay. Dahil lang gid. Yes, Bombojas. Ara na.
Dali lang gid. Or sa atop sa water treatment building facility sa Corazon Locsin. Barangay Bacolod City. Ang aton nga biktima mo ni si Charlie Galvez ni Burgos, isa ka COVID patient positive, 68 years old, male, single ni siya, residente sa barangay City sa Kaniya, Bacolod City. So around 12:15 duty desk na kundi nakapatol sa tawag halin sa Corazon Locsin. So sa diin nag-report sila nga may alleged suicide incident sa babaw sa water treatment building sa fasilidad. Personnel naton di ginapunaan sa duty investigator naton sa duty patrol team nag-responde dito, no? Sa pag-abot nila sa lugar, nag-conduct sila sa ocular investigation kag nakita nila nga ang biktima naton nagsabkit sa edge sang babaw atop sa water treatment facility nga na. So, kung makita naton sa picture nga may balik niyang iyangat skin. So, indicare man sa hospital nga that time patay ang aton nga biktima. Ang duty guard sa record section nga si Emmanuel Tubola Magalona amo na ang nakabatik sang nagpok sa babaw sang atop. Kag sang wa siya nakita yang ang tawo nagasakit, slightly gisakit. So ali ang lawas siya ara sa edge sang sang atop kag ang tail niya gawayway. So gintawgan sa aton nga duty investigator ang sokotim naton ug galing hindi maka kadto ang aton o makaresponde ang sokotim naton tungod kay COVID positive ang aton pasyente. So ang ospital na lang ang nag-process sa pagkuha sa biktima naton sa babaw sang atop. So around 1:20 PM gin-check sa personnel sa ospital kag gin-declare sa duty nurse nga si Charmaine Cañete nga wala na siya sang life. So ang cadaver ara subong sa Corazon Locsin. Clarification, sir, admitted patient niya. Yes, sir. Suno sa pag-investigar sa aton nga investigador, no, around duwa ni sila ka pasyente sa room, and then around 12:30 kagi nagkagaon nagwa na ang isa ka pasyente, so siya na lang bilin. So sang before lunch gintagaan pa niya sang medicine sang nurse, and then nagayo ang aton biktima nga kung pwede sa makapuli. Ugaling kay nag-refuse ang nurse kay muna gani COVID patient siya, no? So pagwa sang nurse naton after 10 minutes, couple of minutes, may namatian nga nako nga lagpo kag dito nila nakita nga ang biktima ara na sa babaw sang atop. So dili siya ka-day sa hospital. Ito ni Baloon, ma'am, kung pila na sila ka-days nga ara sa hospital, no? Kay wala ka hatag statement pa ang hospital kung gano'n nakadugay ang pasyente sa sulod. Nasa ka po sa rooftop, sir, and water treatment sa babaw? Bali sa 5th floor, sir, sa hospital, nagilumpat siya. So, ang water treatment, sir, out the loop. Outside. So, nagsablay, bali nadagdag siya from 5th floor. Nagsa-5th floor, room, sir. Sa mga mismo niya? Sa room niya? Or nagwa pa siya, sir? Amo lang na ang nambal sang hospital nga gulpe lang may nabatian sila nga naglaga po. So, ikuan ko pa, ibalaon naton kung din ang anak niya kung sa room niya mismo or nagwa pa siya. Most probably siguro hindi siya nagwa sa room. Kaya once COVID positive ka, hindi ka pwede ka lagaw-lagaw sa room mo, confine ka lang na. So, possibly, sa bintana siya ang kaagi sa paglumpat. Possible siya suicide or... Suicide yun, sir. Gusto nilang maka-escape yung bal niya. Suicide yun, sir. Kaya siling sang mga nurse do may signs ng depression ang atong biktima. So, nakubot na to. May suicide? Yes, sir. Suicide incident siya, no? So, pamilya, sir, nag-coordinate? Wala pa, sir. Wala pa. Ang hospital ang nagtatawag sa pamilya ng biktima para ipahimalo nga amo na natabo
Sa balite ang sulong sa investigador naton, ang biktima naton wala ni sa asawa, no? Single ni siya, bali laon siya. So ginangitaan pamaging makakonect kita sa pamilya. Pero initially, si hospital ang informed sa pamilya sa pasyente kay sa area nila natabo ang insidente. So nasa regular toxic sa or hindi na depende sa pamilya. Depende sa pamilya. Okay, Bombo Andrew? Yes, yes Bombo Just. So, tiyan mo to ang dugang payag mismo sa hepe sa Police Station 2, no, nga si Police Captain Paul Vincent Pendon, Bombo Just. Okay. Yes, Bombo Just, no? So, from time to time, bantayan na naton kaya base bilang pamilya ako nang himata sa sining suicide victim. Kasi makigangot na rin, Bombo Just, sa Police Station 2, no? Kaga kung ano niyang ilaman nga plano sa ilan nga himata nga biktima sa paghikog, Bombo Just. Kag live diri, Bombo Just, sa Police Station 2, ini si Bombo Franz Andrew Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Okay, mga kabombo, mo to ang follow-up reports na aton sining patrol together with Bombo Franz Andrew Burgos. May kang tanan sa suicide case, mga kabombo, no? Dira sa may Corazon Locsin, Montelibono Memorial Regional Hospital. Dugang pag-isinikag tulid pagid nga informasyon angon sa sining kaso aton ina nga bantayan sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa liwat ini ang inyo alagad sa kanginan, it's bye-bye time na. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!